Ginpangunahan ni Mayor Angel Alan Bicilino kag sa makatapo sa konseho sa syudad ang pagpanagtag sa mga bulig nga pagkaon sa mga pamilya sang biktima sang Bagyong Ramon. Ginhatagan sang una nga bulig sang nagligad nga Miyerkules ang mga coastal barangay sang Barangay Baybay, Kulasay, Dumulog, Kugon kag Punta Kugon. Malapit sa 2,000 ka mga goods ang ginpanghatag sa mga biktima sang among nga kalamidad sa lasambit nga mga coastal barangays. Dako gid ang pagpasalamat sa mga barangay official sa among nga bulig nga makapian-pian sa gutom sa mga pumuluyo. Sunod naman sa mga pumuluyo, ilalabatyagan ang pagpalangga ni Mayor Alan bangod mismo ang alkalde ang personal nga naghatag sa among nga bulig sa mga pumuluyo bisan pa ini ang nagaulan. Kaangot sa sining balita, nagmando man ang alkalde sa talatapan ni City Engineer Ariel Ambrosio nga tun-an sang maayo ang mga drainage sa mga kabarangayan agud Balikawan nga hindi na masulit ang pagbabaha sa mga lugar kaparehas ang Barangay Lawaan, Bulo, Barangay 9, Barangay 10 kag iban pa. Cyril Simpas para sa Pagbago.